Mayong hapon naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Inyo kabus nga lagad si Tito Wilma, makaupod ninyo sa Webes nga edisyon sa This Is My Life. Pet sa 24 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kumusta na inyo pagpahuway-huway kag pag-relax-relax dira? Kabalo kita ti wala lamang may dugay nga nagatapos kita paniaga gani ang iban nagasulusandig na para sa pag-relax nga sa diin mag-aopdanay kita tubtubtak na alas 3. Ang iba naman nagapiyong-piyong ang ilang mga mata kay nagabantay man kag nagahulat sa This Is My Life sa mga lilisuan sa ilang mga radyo. No? Dira sa 684 kHz, updanay kita tubtubtak na alas 3 kag syempre sa mga naka-online naman paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod Facebook page. Hi and hello sa inyo dira tungod may chat room kita dira para sa inyo naman mga greetings karon. Inyo man mga panugdaon, suggestion, any reaction sa madulong neton nga pila man ka mga impormasyon. O pwede man ang inyo sini mga sa na-mention ni Tita Wilma, panugdaon sa sulat nga aton mabasa sa sini nga hapon ang aton informasyon nga mahatag sa inyo nahanungod sang ano tawin tupiko ta subong tubig na karon habalanta ng tubig kay ba makabi natin importante na sulat kag pagkatapos ang aton tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw. Kalingawan lamang naton ina sa adlaw-adlaw nga tanan nga sa diin la palipas oras gani iban daw gapatuyo na di bala kay kabalukid kita nga ang ini nga mga inoras tion iniiyasang ay kanami gid anay relax kag ipiyong-piyong ang mga mata na ilabi na kon ang kainiton kag ang kapaang nga aton mabatyagan makatuluyo gid bala Tita Wilma na pero sa nasiling na ni Tita Wilma updi ninyo ako tubtubtak na alas 3 sa siniiya nga kahaponanon. Okay? Yes, adira ka mo kay ari lang ako diri pero sa inyo naman mga mensahe ari lang nga aton sini text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-FB Live, balikon ko. May chatroom kita as mention ni Tita Wilma. Kung pwede pagid malike at ma-share na to ng programa This Is My Life. Iban pagid nga mga public affairs programs ng Action Radio Bacolod. Ang aton mga matahom nga drama nga mabatian naton halin sa agatubto maghapon. Kag syempre ang mga balita nga madulong man matipon sang amon sa news center. Mga news flash, mga flash reports, breaking news, developing stories, inyo dira makitaan kag mabasahan tanan. Pwede man naton ina ma-like kag ma-share para sa aton mga kauturan, sa inyo mga palangga, sa inyo mga kaabyanan sa inyo kaabyanan nga ato sa mga malayo nga lugar, buligan naton sila nga pahagan-hagan na ito ang kapungaw nga ila sini mabatyagan sa adlaw-adlaw ginitanan, right? Kinahanglan lang gid Tita Wilma, no? Gani relax lang kamo dira pero kung ang aton man panahon iyang paghahambalan sa karon nga hapon, intertropical convergence zone amo ina iya ang mangin rason sang lapta-lapta man nga pag-ulan sa pila ka bahin dito sa Mindanao, di bala? Pero diri iya sa aton sa Negros Occidental, Dagbanwas ng Bacolod, pati na bugos nga region ng Western Visayas may ara kita pagulugalom bisan masanag si haring adlaw pero partly kung lang taon nato ng aton kahawaan may pagulugalom tubto magalumon man ang aton kalangitan may ara man panalagsa nga mga pag-ulan di bala so relax lang kita dera ina tungod man sa ITCZ kag localized thunderstorms kag sa gihapon, kita nagapahanumdum sa inyo sa paghalong. Kay importante gid ang paghalong tungod nga tama kabudlay. Tama gid kabudlay in kaso por kaso kung ano gid man ang matabo. Di bala? So, ina ang aton istoryahan sa sininga hapon topiko
sulat nga pagabasahon ni Tita Wilma, and of course, ang aton man horoscope. Inatanan igadulong ni Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Yari na the original Hoy Herbal Capsule. Epektibong na pamatud-an na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos ka gid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa may maskila. Last time, ang na medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung sana ano nang nakuya ako makulang eh may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Sa itong dire mga kauturan nga aralang sa ila mga radyo sa liwat maayong hapon sa inyo tanan kag bag-uling nakaupod kay Tita Wilma. Kag magluwas bagid sina sa mga naka-online dira. Relax, ha? Mayong hapon lang sa inyo dira tanan kamalugid ko ara kamo dira. Pero dugay-dugay isa-isahon man ni Tita Wilma ang inyo man mga greetings kaysa sini nga bahin. Antes magbasa si Tita Wilma nga sang aton sinisulat, ato na Christmas countdown. We only have 31 days before Christmas Day, almost a month na gid lang, no? And 38 days before New Year's Day. Nga sa diin aton iga-welcome ang year 2023. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, ang aton sinimabasa nga sulat sa inyo sa karon nga hapon. Agin padala ininiinday Isabelita, do kagamay nga babae na. Ang kagang iya sinimensay kay Tita Wilma nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa imo kag sa tanan nga listeners ng Action Radio Bacolod. Sa mga naka-live online, no? Sa linya mga naka-online live, hi
kag maayong hapon sa inyo tanan. Tita Wilma, akon man nga pagpangamusta sa imo, kabay ara ka lang sa maayong nga lawas. Akon ginpadala ini tungod gusto ko man mapaambit sa tanan ang akon naagyan kag akon problema sa karon. Mga 5 na katuig, Tita Wilma, ang akon pag-antos na tungod sining akon sitwasyon sa kabuhi. Kadamo sa mga frustrations. Silinggani sa mga friends ko sa akon, pagtilaw lang inailit. No, kasi sa bilita siya, pagtilaw lang inailit. Pero ang pamangkot ko lang, tita, hasta san o ako nga lahugan sang kapalaran. Ako gali si Isabelita, 35 anyos. Tita Wilma, abi mo na pamangkot ko gid sa self ko kun bala pagtilaw matuod ini o kun mapintas lang ang kapalaran sa akon. "22 years na ako sang nagpamana. Kay sang makatapos ako sa akon pag-eskwela, ginsuportahan ko pa ang akon ginikanan nga mga may edad na, kag wala naman sang trabaho. Ambal ko 22-7, galing iya 2 na. So, 27 years old na ko nga nakapamana. Okay. Tita, nagpaninguha gid ako nga makatapos bilang isa ka working student. Gani, madugay ako kay nakagraduate sa akon kurso. Sang napatay pareho ang akon mga ginikanan. Amo pa lang ang pagpamana ko. Mabuot ang napamana ko sang nagapangaluyag pa lang. Pero sang ulihi sa kadugayon, nagwa ang iya hindi nami nga batasan. Kabalo kay Tita Wilma, isa lang ang amon ginaobrahan. Ang ginhimo, nag-resign ako tungod hindi man pwede sa amon kompanya ang mag-asawa nga pareho nga may posisyon. Dako-dako man ang sweldo, kag may na-save man ako, luwas pa sa akon early retirement benefit. Wala na ko nag-obra, kag nag-try gid ako nga mangin maayo nga iloy sang puluyan. Ang hindi lang gid manami, Tita Wilma, kay permi gina-question sang bana ko nga sa Leo ang mga ginagastuhan sa balay. Gina-audit pa ako sa mga ginagasto ko. Nga para man gani ina sa amon kinahanglanon. Abi mo, permi lang ako magkatilaw, makabati, sang mga masakit nga mga tinaga halin sa iya. Daw halos nagakaubusan na ako sang pasensya, Tita Wilma. Pero gusto ko gihapon padayunon ang akon pagrespeto sa iya bilang padre de pamilya. May duha kami kabilog nga bata. Abi niya lahog-lahog lang ang magasto. Nagasulod sa pensar ko ang ideya subong, Tita Wilma, nga maayo siguro kung matrabaho ako liwat. Tutal, may lain nga financial institution nga gusto magkuha sa akon. May pag-doubt sa akon
kung bala himuon ko ina o kung hindi. Kay basi bala halinan sang amon disgustuhanay. Pero kung ikaw, Tita Wilma, okay lang? Kag gusto ba lang himuon ko nga ina? Pamatian ko gid ang imo advice. Kag salamat gid sa pagbasa. Ari lang sa amon balay. Isabelita. Okay, una sa tanan sa imo inday Isabelita, maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Na? Sa aton mga kauturan nga nagaupod sa ilang mga radio kag online, inyo man matugda sa atong letter sender, pwede na ninyo inamamat-amat. Ang panugdaon ni Tita Wilma or ang akon ni matugda ma-advise sa atong letter sender pagkatapos na sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, sa mga naka-online ay naidira. Sa mga naka-online, yes, Sir Mileli Oligo, maayong hapon na kay Sir Mileli Oligo. Salamat gid. Happy birthday kuno kay Ma'am Veronica Santillan Manukan. Tamyaw man kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Mayo, Jinky Dialdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Salamat gid Sir Mileli ha. Efren Aldamera, mayong nga po Tita Wilma, monitor lang kami sa Victoria City. Salamat gid. Sila niya po, hindi kami malipat, Ma'am Wilma kay Janice de Belen. Basta, ay, salamat. Bado tuod na, mantay ni. Action Wilma, mayong hapon liog lang kugwit sa mga pumuluyo sa barangay San Jose, Ibi Magalona. Na? Halin ina kay Carl Kenneth Cañete. May damogin nga salamat. Mary Joy Victorino Flores Mecawili, mayong hapon to sa imo man Joy, na? Tawams tamyaw ko lang akon apo. Happy second birthday kay Azel Joy Cornado. 21 na siya subong. So, happy birthday. Yes, kay Marilu Varon. Yes, thank you, gig kay Juvie Monares. Hello, Evelyn Martirez. Mayong hapon ko nito. Kamusta lang ikaw dira, no? Sa inyo lugar dira sa La Castillana, mayong hapon man. Carmencio Siason Biboso, mayong hapon man. Tamyaw ko lang Elsa Mando, Jory Jeanette, sa barangay Abonan, Bago City. God bless. Yes, salamat man. Mayong hapon, Tita We, aga-monitor lang kami di sa may barangay Panday ng DSB. Wow, happy listening man gihapon kami diri daytel may gwi ko kag sa mga kaupdanan namon sa Myselin Homes. Kag please tamyaw ka sa Myselin Homes, kag please tamyaw ko lang Tita We si Jane Novi Agbayan ni Paco. Gapamati gid ini sila sa This Is My Life. Kag sa gihapon, stay healthy. Always Tita We, Virgie Alpinda. Salamat gid ma'am. Marjorie Ward, salamat. Good afternoon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan To Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Antes man ko na maghagay ka pa na miyaw. Ang akon anay panugdaon para man sa iton sini letter sender sa karon nga hapon. Open man ang inyo dira mga panugdaon dugay-dugay. Gani, relax lang ka mo sa liwat kay Inday Isabelita mayong hapon sa imo kag madamo gid nga salamat sa imo pagpadala diri sang imo problema. Ba, hindi lahog na? Kabudlay sang papel sang asawa sa pamilya. Asawa ka, iloy ka, kabudlay, amuning hindi mahagpus nga trabaho, makasiling kaya sa iban nga trabaho, pwede ka o para sa trabaho mo. Para sa imo pamilya, nag-resign man ikaw, nag-focus ikaw dira. Isa na sa mga rason, magluwas sa rason nga hindi pwedeng mag-asawa sa isa ka kumpanya. Hindi blende sa bilita, yes. Karon, tama gid kabudlay kung lang tawon naton na sang imo sa sitwasyon. Ilabi na ko ng imo ba na hindi maka-inchende sa dalagan sang budgeting sa sulod sang balay kun hindi kay ang mga lang tawon bala naton ang nature sang trabaho sang bayna mo. Di ka kalabanan sina mga kuom na gusto nila ang may kadtuan gid ang every single centavo nga ila sini ganar. Di ba la? Husto ka. Kung tan-awon naton ang imo sini sitwasyon, pabor si Tita Wilma nga gamiton mo ang imo tinunan, liwat ikaw nga magatrabaho, pinsaron mo gin ang sakripisyo nga ginhimo mo, dihamak pare nga maangkon mo ina nga kurso, nag-working student ikaw, nagsakripisyo ikaw sa imo pamilya una, hasta nga nagsapupo ikaw sa imo ginikanan, naglabot sa punto nga nadula sila sa imo kabuhi, kag dira ikaw nagdesisyon sa paghatag naman atensyon, igtalupangod sa imo sini kaugalingon. So dira ikaw nangyan masiling bala naton nga ay abaw nakabudlay man sining sitwasyon na pero ang mangin problema dira is kung pahanugutan or pasugtan ikaw nilayo nga bana mo. Kay kung lantawon naton wala sang malain, di ba la? Wala sang malain kung mag-obra ikaw. Mahapos na lang ina para sa imo kay good man ang income niya. Once nga magkatrabaho ikaw, makabulig ka pa sa iya, kag may ara kaya kaugalingon mo nga income, di ba la? Na, kuha ka lang helper para sa inyo sulod balay. Para may magbantay sa imo duha ka anak, para nga may
maatipan sang inyo kinahanglanon sa sulod sang balay ti helper kagyaya in case ginman pagkaya sang powers nyo, na? Amugin man na yang nagakatabo sa aton kabuhi mo, hindi naton malikawan kay nga may ara lain-lain man nga kalidad, na? May lain-lain nga kalidad ang mga lalaki. Lain-lain nga kalidad sang mga bana. Mas sa aton nahibaluan kag sa aton kubusman nga nahangpan, may mga lalaki nga importante sa ila, may income sila kag ginatan-aw ang sitwasyon sang dalagan sang pagpangabuhi kag ila gina-endorse ang ila sini income sa ila asawa. Ginasalig nila sa ila asawa kung paano ipalakat ang ila income para mag-igo sa kinahanglanon sa sulod sang panimalay, nga mapatinas sa kinahanglanon sang kabataan kung nag-eskwela na hindi na mahapos. Halin sa panapton pagkaon kinahanglanon sa sulod sang panimalay, iya man needs amo na ni bala subong inda isabilita nga puwarti ka mahal sang tanan, na siguro may isa kita dira nga ginatanaw. Pwede man guro nga iplastar mo sa iya. Kay kabalo ako na sa imo nga nature man sang trabaho before nga kinahanglan na detailed man, di ba? Kung sa trabaho ka, detailed ang ginakatuan sang kwarta, ang in and out sang kwarta sa imo trabaho, sa imo ginaubrahan. So, i-try mo abi apply ina nga process sa inyo pagpangabuhi. I-try mo ina, na? Para nga hindi ka man mabudlayan. Kung bala ina mangin effective para kay layo nga bana mo, o kung hindi, man kabudlay-budlay gidya kay sa mga bana nga tama kay istrikto sa kwarta, sa masami amo inang ginaawayan nila sang iyang asawa. Kay ginapangita niya, kada ko sang ginahatag ko sang sweldo, isa pa lang kasi mana, wala na bilin. Wonder gina sila ya. Basta hindi plastado ang tanan. That's why nga akon ginaswastyon ko gyud na sa mga mag-asawa na nga kinanglan may openness sa relasyon ninyo. Kay nga bilang mag-asawa mangin isa kamo sa tanan nga bagay. Bukas ang tanan. Kung may utangon, kinanglan kabalo si mister. Kung may utangon man si mister, kinanglan makahibalo man si misis. Para at least makita ninyo ang flow, bala? Ang dalagan sang inyo kwarta, makita ninyo ang expenses sang inyo pagginawi sa sulod sang panimalay. Maayo gani kamo iya ka may ginagasto. Ang iban, makakita kadyot, gamay lang, pero ginatinguhaan man nila nga ginatinguhaan nila ina nga mapaigo kinsinas kung kinsinas man ang ila sinisweldohanay. Kung si manal ginapaigo man. Nga ang okay man. As kay nga, nagaintyendihanay, kag transparent ang isa sa isa, kag isa. Wala sang ginatago. Abi bala ninyo mga misis or mga mister, kung may ginatago ikaw nga utang sa imo partner, budlayan kagid. Kapin pa kon ang utang mo inang ginasakaan, kag dason tago-tagoon, way kakabalo kay dako nagali isang interesto, asadya kamo dayon mo na. Pero kung may openness, bukas kamo sa tagsa-tagsa, kanami sang pagsinalayo. Kay kung makaganansya gani sa isa ka kinsina sa inyo sini income, masilingwa mo madugang na tama sa iton sini savings para sa kabataan na iton. Tapos, ay salamat magkapanyapon kita sa gwa. Ay salamat magkapamasya kita sa amo sini nga lugar. Right? Iban gani bisan may pleti lang, may nugpliti lang. Pagkatapos may gamay lang nga balon, lakat kundiin, nga makabanding-banding ang family, ay nalipay na sila. Pero kung ikumparar naton sa iton mga kauturan nga dalag ko ang income sa ila sinitrabaho, ay kagamo. Suktanay, suknaanay, nga daw ato balang ginataguan, kay tungod nga kulang sa komunikasyon kamo nga mag-asawa. Wala openness. Hindi bukas bala sa tagsa-tagsa na kinanglan amo na siling ko nga sa pag-asawahay di bala tungod sang paghigugma nag-asawahay kamo kag ginkasal kamo nagpanumpa kamo nga mangin isa sa tanan nga bagay na hindi lang niya sila nga mangin isa kamo sa pagpangabuhi asta lang dira sa tanan gid nga bagay sa ups and downs ang inyo pagpangabuhi.
kinahanglan gid nagaunungay. Di bala? Ilabi na sa kwarta. Kag tandaan ninyo, hindi bala nami ngawayan as always ang kwarta. No? Alalisan ang kwarta. Ako, hindi gid ko na namian. So, imo na lang na, hindi ko magproblema. Basta kwarta, may pasilingon, lalisan nyo pagkaon kay malalis pa si Tita We. Pero kung kwarta, kakapoy, kay nga amugin na magkagubas ang maayong relasyon, basta kwarta ng awayan, ha? Ay, ho. Abi mo, inday isabilita, hindi manami ang pangabuhi nga mga maiya-iyahon ang tagsa-tagsa. No, hindi na siya nami nga si Mister, amo na siya, na ginaid-id kaniya sa katuan sa iya kinitaan. Kapin pa kung may obra ka, ikaw man, di kalaway. So, kung ang plano mo ginman, katuan naton, nga magbalik sa imo trabaho, dapat ginman panginpuslan mo. No? Basta kaya mo pa. Kag mangin klaro man kay Leo ang tanan. Iplastar mo ang tanan sa iya nga mas maayo siguro duha kita ang magtrabaho since may gina-offer man sa akon, batunon ko. Kag buligay kita sa tanan nga expenses diri sa sulod sang balay na put up ka mo sang ginatawag set up sa bahin sang financial aspect sa inyo pagpangabuhi. Para wala balabasulay, hindi ka niya pagbasulon, hindi mo man siya pagbasulon. Ganami iya kun siya padalagan sa iya income, kay ikaw padalagan sa imong income. But when it comes iya sa expenses sa sulod sang balay kagalastuhan, ara kamutenan. Kung may mga emergency or needs ang tagsa-tagsa ka pamilya, hindi gin magdalok, kinahanglan magbuligay gin. Ha? Kinanglan tandaan gina naton kay nga akabudlay-budlay. Tita Wilma, di bala? Tama gidya kabudlay kun pabayaan naton ina, di bala? Tama gidya kabudlay. Kinanglan talupang doon samtang timprano pa kay sa ulihi ang gwa sina kagamo, kag kun once nga mangin magamuna ang inyo sini pag sinalayo, wala dangatan ang tanan-tanan. Di bala si Rufino Gabino, ara siya subong ka upo, monitor lang siya ko, no? Pero since sa tutuod lang yan. Pero kung amo na silim lang kisa may pa kung pigado kabla kay wala ka mulalisan pero may kwarta kung din ka kulangon. Di bala? Yes do kay nami ilang balang pag sinalayo nga inang husto-hustuhan lang ginakita. Pagkatapos upod pa ninyo perming pulong sang Ginoo, upod ka mo perming nga pagpasalamat, especially sa tiun sang pagkaon na. Before and after eating, antes tapos pamahon kisag dinali nagpauna-unahan pero kunaanan ang kabataan kag si Mister or si Mrs. bisan kun kisaan nagadali nagakalit gid nga magkaon pag magkaon hindi gid wala gid nagakalipatan ang pagpangamuyo kag pagpasalamat kag nagapangayo man sang guidance dayon sa Ginoo sang ila sini task for the whole day nga i-guide sila. Nga i-guide sila pagkanto sa school, i-guide sila pagkanto sa trabaho, hindi sila pagpabayaan. Tagaan sila knowledge, tagaan man sila sa mga kabubuton para mangin manami ang ila sini nga mudo sa ila trabaho kag sa ila school na okay, balikan ko ikaw inday Bernadette, ikaw inday Elizabeth, Elizabeth, nano mas tawin man Isabelita, na inday Isabelita. Kinahanglan lang gin openness sa bayna mo. Pray ka kay Lord na. Kung prayerful ka na nga daan, dugangi pagid ang imo pagka-prayerful nga Lord, i-guide ko sa akong iplastar sa bayna ko, nga maintindihan niya ako, kay hindi man lang para sa akon, kundi para gid sa amon bilog nga pamilya ang akon katuyuan. Basta in good faith gani ang imo pagpangamuyo, ay ako ya magka-testify gid na nga i-grant ni Lord ang imo sini prayer kag hindi niya ina pag-idalok. Tandaan mo gid na inday Isabelita. Tudluan mo ang mga kabataan mo sa maayong nga values nga bisan wala ka mo nga mag-asawa nga magaupod kag magagiya sa ila sa adlaw-adlaw nga tanan. Okay lang na iya na okay lang na iya bisan hindi kamo nila makaupod pero ang inyo sinipagiya as ginikanan sa ila nagaupod ang inyo ginatudlo nga mga maayo nga values nagaupod sa ila nga ma-appreciate ina hindi lang
sa school kundi sang iban nga mga tao nga ila mamet kag kundi man sila magkadto. Ha? Asa na siling na ni Tita Wilma, sa isa ka maayo nga relasyon sa mag-asawa, kinahanglan may pagsalig sa tagsa-tagsa pero una ang paghigugma. Ang pagsalig nagaupod basta may gugma. Kinahanglan constant communication para mag-intindihanay, bukas ang tagsa-tagsa kabalatyagon kag kaugalingon para sa inyo pagpangabuhi, kag may pagpaubos, na may pagpaubos, may pagpaumod, kag may pagpalanggaanay kag kabalaka. And above all, kinahanglan upod gid naton ang mahal nga Dios sa aton pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Kasimple lang sina nga bagay nga kun aton talupandon sa iban kabudlay himuon tungod nagasiling ay sako kuya Tita Wilma. My dear, ang mahambalang ni Tita Wilma, bisan ano ikaw kakasakuon, bisan anong ginakuti mo, pensar mo kag balatyagon mo nagaupod sa iya, upod ang imo pagpangamuyo, pagpasalamat kag kun ano man ang imo ipangabay sa iya, amo ina siya gihapon. Pero kung may free time ka, mas naman nami nga nagapungko ikaw kag nagafocus sa pagpangamuyo sa iya. Hindi man na siguro imposible sa adlaw-adlaw nga tanan nga himuon ta, di ba la? Kay kung kaisa gatulo luha ta sa aton problema, pero kung tulo imo luha nga upod mo siya, pagkatapos ka mag-ansang imo dughan. Inday, isabilita sa liwat sulito ni Tita Wilma, samtang wala pa naglala ang sitwasyon, muklatang imo mga mata, magpangamuyo ikaw, kag magpangayo ka sang guidance sa mahal nga Ginoo para himuon inatanan. Ha? Okay? Yes, okay na Tita Wilma. Sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, syempre inyo man direk karon dugay-dugay nga mga reactions, inyo man nga mga matugda sa aton sini mga palangga sa aton man na sender karon nga hapon, basahon na ni Tita Wilma dugay-dugay. Ana? Okay. Ay, hindi amat-amaton ta na lang guro. Bi anong oras ta da sigwe na naman dugay. Ay nga mga anak, siling ni Ma'am Virgie sakto kagitawi. Agree gid ko sa mga laga. Istoryahon mo lang sa matawhay ang bang namo sender. Nga mag-obra kaliwat para makabulig ka man sa iya. Ipakitaan mo lang ba na mo nga hindi pakitaan mo lang ang bana mo din na to nagalumpat ang akong panulok, hindi akong magtaha. Pakitaan mo imo bana nga hindi mo siya problema. Ang gaon mo siya sender, samtang naga-istorya ka sa iya. Kag pray kagid. Miss Virgil, pinda madamo gid nga salamat. Yes, Tita Wilma, mati lang ko sang imo advice. Yes, Ma'am Inday Blaza, salamat gid. Dira sa barangay Takuling kay Richie Turibio kay sa family Turibio, mayong hapon. Dira pagid sa pamilya Turibio sa Mayla Castillana sa barangay Talaptap. Gerald Paredes, mayong hapon tawe. Kamusta na ikaw, Dr. Gerald? Mayong hapon lang. Ni Michelle Roques, mayong hapon lang. Naga-monitor lang siya kuno sa barangay Tangob. Nalipat ko nga gamonitor lang gali kami diri sa Binalbagan. Marilo Baron ho. Inday Ginesugon mayong hapon man kay Marjorie Ward, and of course dira man kay nang Betty Lau sa may Binalbagan. Kumusta lang da sa Bugusman nga pamilya. Okay, magbalik si Tita Wilma ang iTunes man nga matugda or not necessarily matugda ang inyo sini nga mga comments kay greetings para sa aton tanan pagkatapos sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sige, sa mga naka-online na dira, kabudlay, Ma'am Diding Alohamiento, mayong hapon lang da. Action, Tita Wilma, may damo gid nga salamat. Okay. Aha. Novi Magapan, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat lang dira kag mayong hapon. Carmencius Jason Biboso, madamo gid nga salamat na. Damyaw lang si Elsa, si Mando, si Jory, si Janet. Dire sa may Barangay Abuanan, Bago City. God bless. Yes, Marilo Veron, madamo gid nga salamat. Efren Altamera, monitor lang kami di Titawi sa may Victoria City. Madamo gid nga salamat. Okay. Happy birthday kay Ma'am Veronica Santillan Manukan. Okay, try ta na karon Sir Melili. Ana, ara lang siya kuno sa may radyo nagapamati si Sir Melili Oligo. Salamat gid. Okay, kag yes, kay Miss Ems Aboso. Miss Ems, good afternoon lang dira, ana. Kay Patrick Saludares, salamat man. Kag kay Billy Albay, good afternoon. Ano mo si Sister Albay? Roland Guarino, salamat man. Kag kay Ranti Talibo, salamat. Margie Monterde, kay Ricardo Grajo, good afternoon. Kag kay Jenny Perez Flores, kag kay Marilu Varon. Okay, alas 2:21, Action Radio Philippine Standard Time. Okay, makalit anay si... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga... Hello, Tita Wilma, maayong hapon. Halong lang da kay... na permi hello lang da abi ko nay halong sorry gid bang mata ko apat na ning mata ko nung nagalilibat na ko kay Tatay Bonjing kag Nanay Morlin nga permi gid ga pamati sa imo Tita Wilma ari lang ako permi naga pamati samtang nagapanyaga sa Migumi sa Alihi salamat gid 2010 salamat gid ay hapon na ang panyaga nano sistema man gapaligad gutom okay anyway importante kakaon ma'am no hello Tito Wilma mga iyo ko textmate boy lang ang buot lang kag honest hamiyaw ko lang galit tita ang family Galabasa kag family Ladano kag family Demo amo lang na tita we 8469 okay gapangita siya gapangayo siya textmate kay tita we okay kung interesado ka mo ang maayo lang wala lang halitay be friendly it's Christmas I'm sorry kid Ariya cellphone number 0907 004 8469 again 0907 004 8469. Sa sender, hambal naman ni 4706 sa sender, dapat paagtagan mo lang ang bana mo para maintindihan niya ang mga galastuhan sa sulusang balay. Pangamuyo lang day, ngayo man siya kuno dayon text, friend nga girl. Okay.
Pwede man kamuto sa una ko, try nyo lang kung magsaw-anay ang migahay kag miguhay niyo. 0920-394-4706. Again, 0920-394-4706. Hinay-hinay lang. Greet ko lang da sila ni Mama Rufina sa Gilungan. Mamusta na kamudira kay Halin ina kay 1780. Kaghambal naman ni 3809. Good PM. Ang ma-advise ko sa imo, Sandra, istoryahon mo ba na mo kag i-explain mo. Agod mahangpan kagid sang maayo. Kag kung may oportunidad, offer sa imo obra, yes, may ara gani ko. No? Apply, para makatimbang ka sa isa gasto. Agod hindi ka na pangitaan niya. Agod sina makabalo mag-budget sa makahibalo na mag-budget sa adlaw-adlaw ninyo. Pray lang always kay God. Kag magpakabakod gid Tita Wilma. Textmate pagyan, babae lang ginapangita niya, buot kag honest man, seryoso. Pwede man, basta single, pwede man kuno single mom as a friend, si Jerry. Okay? Pwede ninyo ma-text si Jerry sa 0905-955-3809. Again, 0905-955-3809. Tita, good PM. Ari, good year. Mga tricycle driver dira sa SV Toda. Alice tricycle driver, Tamyaw Kulang Larry Flores. Sinini Ruming Gapamati kami. Dakpaman kami di. Dakpun man sila kuno 0608. May damo gid nga salamat. Okay na Tita We Anay. No? Okay na Ina Anay. Antes man kita magbasa sang aton horoscope iya karon nga hapon, ano anay kita Tita Wilma, ang aton mahatag man nga informasyon sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, no? Wala ko nahatag kay nang una naton nga informasyon nga mahatag naton sa inyo na tungod to sa tubig ang akong topic, di bala? Ang akong topic for today is about water. Diba? Nga kinanglan kabalo kita magkinot, kag kinanglan kabalo kita mag-save sang tubig. Kinahanglan mangin mahinalungon kita sa tanan-tanan kita. Kabalo kita kung ano ka-importanteng tubig, right? Yes, Tita Wilma. Kag ang tubig sa tutuod lang isa ina sa pinaka-importante nga kinahanglanon naton nga mga tao. Kinahanglanon naton ina para mabuhi kita. Hindi lang niya kita nga mga tao kundi ang tanan nga gintugas ang Dios sa kalibutan, pati ng mga kasapatan, ang mga tanom, ang iban pagid nga may kabuhi diri sa kalibutan. Basta may life, they need also water, right? Yes, Tita Wilma. Pero kung kaisa, kadamo sa aton, nga ginapabayan lang, nga tubod ang ila mga gripo. So, ang gwa nagakauyang ang tubig. Pinsaron bala naton, ha? Pinsaron naton sa mga nakaligad nga mga dinag-on naman gamit yung time. Hindi. Di sa aton mga katigulangan, kag tiin na reality ginman, sang una nga ang tubig nagailig, pwede na kita makakuha imnon diretso, very safe, di ba la? Safe na safe gidya imnon, safe na safe paliguan, safe na safe panglabhan, wala problema. Pero subong, tan-awon lang naton nga bisan ang ginainom naton nga tubig, magluwas sa aton ginagawi pati na pampaligo, ginabakal diri sa syudad, kag kabudlay gid kaayo. Sa aton diri sa syudad, kabudlay gid kaayo. Indi lipod sa aton. Kita mo diri sa Bacolod, sa barangay Mandalagan, kindeklarar na iya ang cholera outbreak. Kay nga hindi safe ang tubig. Bisan gamiton mo ina nga tubig nga naka-infect sa ila, kinanglan lutuon mo gid sa may imo ginaluto kay kun alang man imo pagkaluto tiho o problema man sa gihapon. That's why nga amo ina ka importante sang tubig. Kag ang bisan kay Tita Wilma personal, kinanglan ko gid ang tubig kay kun wala ko tubig sa tupad ko magdugay, hindi nyo na ko mapuslan. Di bala? Kabudlay iya nga wala kita sang tubig. Amo na kinahanglan halungan naton nga ang tubig kay hindi lang para sa aton kaugalingon, kundi para gid
sa tanan. At tandaan ginaton, ilabi na kung kamo nagabayad sang tubig nga ginagawi ninyo ba mga anak, kag subong short gikitaya sa tubig nga kinanglano na ton. May ara pila ka mga rason kung nga makasiling kita nga importante ang pagkinot sa tubig ho. Nga kinanglan gid nga magkinot kita na una gid nga rason para mabuhi ka, para mabuhi ko sila kita tanan diri sa kalibutan. Kinahanglan mabuhi kita kag kinahanglan naton ang matinlo nga tubig. Kay kun wala ang matinlo nga tubig, mapatay ta. Mapatay ta sa sulod lang sa 3 ka adlaw kung ang tubig hindi matinlo. Ang tubig katumbas ang aton kabuhi. Tandaan gid ninyo ina. Kinahanglan kag nga importante gid ang pagkinot sang tubig para makapulos ang tanan. Hindi kay sila lang dito sa piha kita dere. Amo na nga kinanglan makatuon kita sa pagkinot or pag-save sang tubig. Kay nga kinahanglan hinay-hinayon man ang paggamit sang tubig, hindi man magpasobra. Kag kinanglan makasave kita tubig suno pa sa sa isa ka grupo iya sang kalikasan sang environment. Nga kinanglan makasave kita linibo-libo ka gallons of water every year. Tuod ina mga anak, na? Hindi pa kamo makabatsyag ilabi na sa mga nabukid maayo, sa mga may spring, sa mga may busay, ay kanami gid sang tubig, party gid kabugnaw. Bisan kung may dala ka nga soft drinks, ibutang mo da, mag-cold pa iya mo. Pero kitang ari sa idalom, kamo nakasaksi, kamo naka-eksperyensya sina. Di ba la? Kinanglan tunan tagid na. Kag importanteng pagkinot naton sa tubig para mahatagan man naton proteksyon ang aton palibot. Especially ang aton environment. Ang aton kadagatan, ang mga kasapaan, ang mga kasubaan. Di ba la kinahanglan kay nga ina sila makabuligid sa aton para nga maka-supply sila sang tubig sa aton kag hindi maubos ang tubig diri sa aton sa ubos. Ganing mga falls dira, mga suba, mga sapa nga halin dito sa nataas nga bahin, sa mga matag-as nga bahin, kinahanglan halungan kag proteksyonan ina. Hindi pagubon, hindi man paghalitan. Kinahanglan lang gid. Kag bala nga importante ang pagkinot sang tubig para makakinot man kita sa paggasto. Ang pagkinot sang tubig, abi ninyo, pwede man ina makasave sang energy, para nga makapump sang tubig halin sa central nga ginahalinan sini pagkadto diri sa aton sa ubos sa mga kabalayan pagkadto sa tag sa kapamilya. Simple malang magsiling ka tubig pero abi mo tilawi bala kundi magtubod ang tubig nga ginabayaran naton minitro. Iba nagapulaw kay matubod ang tubig da sa ila. Mga alas 10 tubtob alas 12 lang sang gabi. Ang iban alas 2 tubtob alas 3 lang sang kagahon. Ginapulawan nila ina para makasalod para may gawion sila. Gani kamo man dira nga mabaskog ang supply sang tubig, hinay-hinay lang, kinot-kinot lang kag halungan man. Kag magluwasi na makakinot ikaw sa galaston sa galaston, meaning sa balayran mo sang tubig kun ikaw nagakinot, di ba la? Makasave ka man kada bulan sa imo balayran sa bills mo sa tubig. Kay gina-control mo na. So magamit mo pa sa iban mo nga galastuhan. Kay ti kon lang taon bisan makasiling ka, ti wala man ay problema sa amon Tita Wilma kay wala man kami gabayad tubig. Ti kon wala ka gabayad tubig, dear. Be responsible naman sa paggamit sang water. Be concerned naman sa pareho mo. Kung pwede pa lang, kita na lang mga bay sa imo. Sa inyo, mga palangga natin ng mga tagpalamati. Kag syempre, importante man ang pagkinot sa tubig para nga, magmanggaran pagid ang aton pungsod. Kung sang unang mga pungsod nag-aaway tungod sa langis,
Kung sang unang mga pungso nag-aaway tungod sa langis, sa mga masunod nga tuig, sa mga palaabuton nga tinuig, yes, tan-awon you gid, na? Ang matinlo nga tubig, amo naman ina ang awayan. Pinsara, balan ninyo ang tubig nga ginainom dito sa Middle East, kamahal-mahal, na mahal-mahal per bottle, sa aton di bo ginahampangan lang kaginauyangan, mahal pang tubig sa ila ginakaon, right, insakto na nga ginainom. So kita kung hindi kita kabalo magtipig kag maghalong, maabot ang adlaw nga kulangon man kita sang tubig kag amuin ang halinan sang away. Okay lang na yung nagpanglaba pero ang ilimno niya importante gid. Gani dapat ang tagsa-tagsa sa aton, ikaw, ako, siya, sila, kita tanan makatuon gid how to save water. Ang tagsa ka Pilipino nagapati kita nga ang tagsa-tagsa sa aton responsable nga mga klase sang mga tao, no? Tandaan gid naton ina. Ako yang ngadan pala inom gid ko tubig, kag kunara ko sa balay palagamit man ko tubig pero nagahinay-hinay man. Ilabi na kung okay pa nga pwede pa pwede pa ma-recycle ang tubig mo. Ginabutang ko na iya sa dako nga baldi, hindi gani sa labador, para kiskis sa banyo or sa CR man. Or if not, sa mga pwede mo da matinluan, kay para ang gamiton mo nga pang bunlaw, jutay na lang. Amo na siya kinanglan mangin responsable kita. Kay nga, hindi lang ang aton kaugalingon ang aton ginaproteksyonan, kundi ang aton bugos nga pamilya, ang aton isig katawo, ang aton bugos nga komunidad. Hindi lang ikaw ang makabenepisyo, kundi kita tanan. Okay, Tita Wilma, alas 2:35 na, Action Radio Philippine Standard Time. So, padayon man si Tita Wilma, manamyaw iya si Tita We sang aton mga birthday celebrators before kita magbasa sang mga horoscope ninyo. Yes, happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. Wishing you good health, more strength, more years and more blessings to come. Action Noel Pinialan. Sa amon sa ni Chief Technician kay Boss Noel, happy birthday to you. Wala nagin man na Action Noel nagahuben, nagadugang nagin man ang edad sa pagligad sa mga tinuing. But anyway, sa imo Chief Tech Noel Pinialan, Action Noel Pinialan, happy birthday to you. Halin gid sa bugos nga puwersa sang Action Radio Bacolod sa imo, sa aton Action Radio family. Na? Enjoy kung may celebration. Be thankful, Action Noel. And be happy as always. Kag belated happy birthday gali kahapon sa akon manihado kay Tuto Eric Jr. Na kay Tuto Eric, happy birthday. Agwapo na kay soltero na mo, no? Hinay-hinay kabay pa nga maangkon gyud na ang imo siniginahandom sa imo palaabuton. God will bless you, my dear. Na kag syempre ay happy birthday kay Ma'am Veronica Santillan Manukan. Halini na kay Sir Meleli Oligo. Abaw paaw mo kay na ana. Ma'am Marjorie Ward mayong hapon lang da. Kag happy birthday man. Happy birthday today sa mapinalanggaon nga amay ni Action John Diaz, Tatay Boy. Na kay Tatay Boy Diaz dira, happy birthday dira sa may Isabela. Syempre halin kay Litol, halin man diri sa amon sa Action Radio, halin man kay nadaydayin kag sa bugos nga pamilya. Yes. So sa iban paginaton nga mga celebrators, happy birthday and God will bless you more. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Para iya karon nga adlaw, karon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 24, tuig 2023. Sa mga nag-celebrate sang ila birthday today, Tita We, November 24, ari ang mga natawo Nobyembre 24. Kamo nga mga natawo sa amo sini nga adlaw Nobyembre 24.
ginagarantiyahan ginayang adlaw nga ina no sa inyo pagkabunag diri sa kalibutan nga ang katahom o kon ang kanami sang kabuhi magabalik-balik sa imo kapalaran. Nga sa din imo inadayawon, imo maapresyar, kag imo gid mapasalamatan. Ang kinahanglan mo lang, magsalig ka. Oh. So sa mga birthday celebrators okay. As under ka mo sa Sagittarius. Okay, kay balaan ninyo ang mga Sagittarius. Amoy ng mga taon, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Okay, Sagittarian. Ang inyo horoscope na gasiling. Ang inyo mga koneksyon, amoy na makabulig sa inyo para mangin madinalagon kamo sa kung anuman ang inyo dira ginaplano. Let's say kung may event, may proyekto, o kung sa imo trabaho, o kung sa imo pamilya. Ha? Mga koneksyon mo, dako ang mangin kontribusyon nila sina para sa inyo success. Ari pagid Sagittarius. Kung ano man ang mga batian nyo dira nga mga ulo istorya or hinuring-huring, o si saon gidaanay sang maayo unless ninyo pamatian or patihan ha. Labi na kung ina ang mabato nyo, halin sa mga marites, bawho o hinay-hinay gid. Kag makabuligid sa inyo Sagittarius ang masami nga pagyuhom para nga magmagan ang aura mo. Maswerte nga mga numero sa mga Sagittarius, 45, 23, 21, 11, 55, kag 7. Emerald green is your lucky color. Kay tuwa naman natin ang Capricorn. Yes, ang Capricorn, amo ining mga nataw, Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Okay, mga Capricorn, ang inyo naman horoscope na gasiling. Ang diferensya sang inyo isig kapareho. Mas abi ninyo amo pagid inang magatduso sa pagpursige kung tungod makita ninyo or makita mo ang iya pag-angat sa iya ni estado. Ambot siningon ang iya bala pag-ayuhan, ang iya nga diferensya amo nang makita mo. So tungod sina makita mo kag nag-ayuhan siya, amo man inang basihan mo nga maninguha ka man para ikaw mag-ayuhan man kag mangin malipayon. Diba? Maswati nga mga numero sa mga Capricorn 5, 26, 53, 55, kag 41. Lilac violet is your lucky color. Okay, so padayon man si Tita Wilma na di na kita Capricorn. Tapos na Tita Wilma, ari na kita sa Aquarius. Ang mga Aquarius sa muining mga tao, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, subong adlaw, tingala ka, gulpi ka lang makabatsyag sang kaakig sa tao nga bago mo lang gani nakilala. Nanginit kaya dayon man. Kay nga, may rason gali na. Nga apulo pareho siya sa imo mother-in-law, sa imo ugangan nga babae. Kung tuod man natin, pero kung hindi, never mind. Paamo ka na, kinanglan mangin pasensyoso, mangin pasensyosa ikaw karon nga adlaw Aquarius. Mga maswati nga mga numero, 26, 45, 53, 27, 13, 25. Your lucky color is turmeric yellow. Okay, katuan nito ng zodiac sign nga, Pisces. Ang mga Pisces, amo ining mga natawo iya. Mga Pisces, amo ining mga natawo Pebrero 19, tubtob Marso 20. May plano ka nga mag-travel abroad? Kung may plano ikaw, kag kung desidido na ikaw, okay, go. Kay madayon ina. May maabot man nga sorpresa sa imo. All sa mga single, sunod sa ilang horoscope, marriage proposal. Maswati nga mga numero sa mga Pisces, 933, 5225,
11:42. Ruby red is your lucky color. Alas 2:43 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, anay. Or dugay-dugay na lang, Tita Wilma. Ka na. Sige, lang, anay. Padayon kita. Makadutanay sa Aries. Zodiac sign nga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Abi mo, anong makabugos ang imo adlaw? Masing ba, kumpletong adlaw ko. Inang maayo mo nga balatyagon, ayan. Tungod sa maayo mo nga balatyagon, mamagaan para sa imo. So, pasalamatan mo gid ang tanan. Maangkon mo ang kaayuhan tungod man sang imo pagpangamuyo sang hugot. Aries, maswati nga mga numero 12, 21, 33, 7, 55, kag 41. Your lucky color is tangerine. Okay, na? Dira lang tanay asta sa may Aries. May dugang pa na nga mga zodiac sign dugay-dugay. Ma'am Lani Heromiano, mayong hapon tawe. Bisan gani di sa umatawi, nagabakal iban tubig nga nagaagi sa machine, tag 30 isa ka dya. Yes, inchakto na, ma'am. No? Richelle Fulgencio Susana, ga-monitor lang kami di sa Barangay Pandano DSB. God bless and more power. Nanay Evangeline, kag Glenn Hulag Ay, Singpuro Quezano, Barangay Alihis, God bless. Halin ina kay Ma'am Evelyn Sinaon, salamat man. Greet lang ko kay Juhani Galon Palma, kay Giovanni Z. Palma, nga naga-monitor gid pirmi sa imo program, This is My Life. Thank you. Febis Galon Palma, salamat man. Ara man si Tuto Eddie Laos, kag si Nanay Isabel sa may Victoria City. Yam George Ligaspi, nga nagapod sa ito online, kay Tuto Philip Ken Alonsegay. Yes, kay Nikki Joy Gaparida, Tagunesa. May damo gin nga salamat. Mayong hapon lang da. Nikki Joy, na? Dira sa may Kamindangan. Salamat gid. Kag, yes, mayong hapon man. About, Tatay Tony, mayong hapon lang dira sa imo. Salamat gid. Kay Melda Galion, salamat kay Rona Rihidat Rava. Boga hilay-hilay upod kay Daddy Janice. Hello, Daddy Janice. Okay. Get well soon. Be strong lang. Kaya natin yan. Malagpasan natin inatenan. Okay, gid. Kag kay Imelda Magalion, dira salamat gid kay Alma Posisyon, kay Alma Gonzales Posisyon nga naga-monitor sa Barangay Mansilingan. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, pati surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apin mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. Lit lang gid si Tita Wilma. Isanay ka flash report. Okay, sa ka-flash report, upod man sa amon sa News Director, Action Rex Kantong, Action Rex. Subong sining nga mga tinion, may ara pa investigation nga ginakandak ang tropa sang Dali lang, Action Rex. Hindi ka batiun. Hindi na sana yun. Are na. Okay. pabababaw. Oh, sorry. Sige. Mainang kalaban. Mayong hapon action subong sini may gina-follow up kitang isa ka shooting incident, no? Sa syudad sang Sipalay sa area sang Kabindangan, I think siguro duwang patay action sa sining pagpangluthang nagluntad. We have Sir Danilo Jonilo Bugtae, si Sir Jonilo Bugtae
sang si Palay CDPNP angot sa sining shooting incident nga nagluntad duha ang initial nga patay. Sir, mayong hapon si Action Rex kag Action Welma. Mayong hapon, Action Rex kaga Action Welma, no? Sa tanang ating palamati. Mayong hapon sa atong tanan. Anong progress dira sang shooting incident ne? Yes, Action Rex, no? Actually, kagina mga alas 11, so may call di sa amon dire sa rescue base, no? Na muna may incident nga naglunta dito sa sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan. Kaga insigida, no? Nagapagwa kita sa aton nga mga responder. Kaga ako mismo nagasunod man. So pag-abot namon sa area, so positive, may duwa ka bangkay, no? Ara naman sa igadalan, biktima sa shooting incident dito. Kaga pag-abot namon dito sa area, so sa aton nga tropa, sa aton nga mga rescuer, bata si Binay na. So ang nangusisa sa mga bystander nga to dito kung sinong ining mga biktima, bata hindi man nila ma-identify kag kami man mismo, no? So ang moto nga naga-contact man ta dayon sa aton nga chief of police diri sa siyudad sa Palay kay Major sa Sagayadoro para sa ilang investigasyon dito sa area. Ang ining duha, din gani ini nga area, gid sir, ang specific nga area, gid sang natabuan sang insidente? Sa sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan. Sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan, syudad sang Sipalay. Gano ni sarang duwa, sir? Ga sakay sa motorsiklo or gabantay lang o ano? Actually sa pagano naton dito sa pag-abot ko, nagapang-sisa man ta sa bystander, ini sila nagasakay sa motor, no? Pero sa dito nga area daw, mangkota, wala man sang may nakakita sa pagkatabo, sa pagpangaluthang sa ila. So after na mga pila ka minutos nga mo may nakaagi nga isa naton ka emergency response sa team nga alin sa Kamindangan, kaga mo tong naka-call diri sa amon nga base, kaga mo to dahil nag-dispatch kami sa nga tao, kaga nakaupod man ta dito sa area. As of the latest, anong identification sang duwa, sir? May ara ka na identification? Wala pa ta sa nga sa nga pag-alin ko to sa area, sang ilang identification kag so paano na lang naton to sa aton nga mga PNP para sa pag-investigar sa nga sitwasyon, kaga iting subong daw ari na ang bangkay diri sa daw na panaog na diri sa aton sa siyudad sa nga Sipalay sa infirmary. Oo. Ano damo linupok ang nabatian sa mga pumuluyo? Anong lugar, sir? Maligwin or damo pamalay? Actually, ara lang gid siya sa kilid sa aton nga national highway, no? Dira sa sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan. Taga ini sila kung magpakadto ta Kamindangan ari sa ari sa right side, no? Kaga ini siya tupad man sa isa ka balay, bata nang usisa tato, wala man tao ang balay kuno sang natabuan. Kagang distansya sinisa nga shooting incident pagkadto dito sa Cambugiot Proper? elementary high school, mga gadlagan naman sa mga 150 meters, kaga nakabati man ang iban nga mga maestra kag mga estudyante sa nga oras ito ginasang paglinok panay. Lapit-lapit man lang galing antad sa high school dira sa Kamindangan, no? Ang ining ang duwa ni nakasakay sa motorsiklo? Yes, Action Rex, no? Kaya pag-abot namon dito, ara lang man sila distansya sa motor nila nga natumba na mga 2 ka metro. Kaga mo lang to, no? Gipatindog dayon lang to sa aton nga mga tropa dito kay tungod nga nagatulo ang gasolina, pero wala na namon na tandog ang 2 ka bangkay since nga namon na kuhaan sa mga initial nga kaga makonsider naton nga CB9. So wala na lang namon gitandog kag nag-report na lang ta dayon sa aton kapulisan para sa ilang investigasyon. So identity wala pa sa gihapon na ginapabot pa ang kapulisan action Sir Bugtay.
sang sitwasyon dira sa area sang Barangay Kamindangan, no? Sa area sang Sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan, Action Way sa sudad sang Sipalay. Anyway, sir, basi kung may mga additional nga mga info, contact lang kami dira karon about sa sining duha. Pero why gid sa nakakilala sa lugar, no? Wala gid, actually pag-abot ko dito mo man na nangusisa ta kaya makwa sa nga kung ano gid oras ang natabo kag kung at least bis kami nakakita lang kung sino ang mga ano sina nga panglutang kag base dito sa mga bystander kag sa nga pag-abot namon bay medyo may mga tao na kag hindi man nila ma-identify na kag wala man sila nakakita sa nga sitwasyon pagkatabo gid. Sige. Sige sir. Thank you gid sir ha. Thank you gid sa information nga ginhatag subong nga hapon sa Action Radio. Thank you gid sir. Okay, thank you man kagamay nga po sa kay Action Rex kay Action Wilma. Salamat gid, sir. May nga po Okay. sa tanan. Action Way, initial pa man lang to nga reports as to sa identity, why pa, no? Wala pa. Guys, si Action Nonoy de la Cruz ma-report siya gikan sa syudad sang Sipalay. So, Action Way. bantayan nato ni Nadugay Action Rex. Yes, no? any moment from now, daligid lang, no? Kay pasudlon tas Nonoy de la Cruz bala sa area sang syudad sang Sipalay, no? Para nga ma-check naton ini ang progress sang sining shooting incident kag identity ano gid balang rason Action Way nga duwa gid ni sila ang ginpangluthang sang hindi pa Wala karon pa may matumod kon bala mga armado gid man ang nagtero sini ara na kay Nonoy may number das Nonoy sige. Action Rex no sa para sa mga listeners naton, luyag lang naton sila i-inform sa natabo nga ini dira sa bahin sang sitio Cambugiot. Check to na Action Rex no dira sa may Barangay Kamindangan sa syudad sang Sipalay. Digid ko familiar gid sang lugar kon basta do na bukid na nga portion Action Way. Ara si Nonoy de la Cruz from Sipalay. Noy, mayong hapon. Direct mayong hapon gid no kag may hapon gid sa Klamatista na sa Radyo Bacolod. Si ari ta di subong sa sa CHO, si ari na din duha ka bangkay. Oo, si wala ko galing ngalan gid sa apelyido lang. Why pa na complete nga ngalan sang biktima? Why pa na complete sang ngalan sang biktima, Noy? Wala pa direct ang isa apelyido ya Camilan. Ano? Camila nga apelyido ya direct sang isa. Camila? Camilan. Kangilan. Anong isaya? Ano to? Ano apelyido sa isa? Ang isaya? Grandro? Oo. May edad na ng isa daw repairable ni ganyan mag-retire ni kuno. Ano ni Sao? Mga katapos ng Philippine Army. Mga Philippine Army gali ni. Oo. Bali ang Sa ilan ni Dag makita ngalan. sa away ni Slaguro ni Tag Action Way daw Intel ni Slaguro. I don't know kung Intel ni sila. Pero ano to ganing ngalan Isa. to? Kangilan, kag sino Kanilan, isa kag ang Action isa Rex? Actionoy? Gamilan kag Kamilan. Kamilan na direct Kamilan kag Grando. Apelyido lang. Grando, apelyido lang ni why parang or sinong first name nila. Certain Kanilan kag certain Grando. Amo nang initial nga information dira sa Sipalay Infirmary ara na dirang bangkay subong Actionoy. Ari na di kag balo ka direct amo na ding pagkuan mo basta mga amo ni sila. Amo lang gini di mo bala makilala gid ang ila kuan kiti ara sila sa DOS o ko sa Intel. No? Gani. Di daw kakuan galing kay ba ang ila sitwasyon subong pertigid. Sunod siya na pamangkot na tonding nagkuha to sang bangkay bla. Damo sang basiyo sa naglain-lain nga mga armas lutang sa kilid kagaras to nga bisang dalan di bantayan din sila direct di bantayan din sila nagasakay sila sa motor kag ginbubuan lang dayon direct sa boundary sang Indangawan no Indangawan?
Indangawan, no? Kag Kambugiot, amo na? Kambugiot. Oo. Oo. Yan nga mga lugar, kuwang gina, alin sa una. Oo. Hasta subong, no? Kakwangit, to ginalikawan, ada nga lugar, kaya daw ginakabig nga teritoryo ginada. Oo, ti siya kalang-alangan sila, kuha ng manugtaklan. Way kuno pamalay according kay Sir Bugta. Ito may isa ka balay lang tong tupad, pero way man tawo to. Way tawo. Oo, Gani? Tapos, to medyo pataklad na itong lugar. Tiga ko giguro builo sakay sila sa motor bala. Lapit-lapit lang distansya sa pagbira sila. Mga lunsay, anong initial nga information mo lunsay ni mga miyembro sang Philippine Army sino na action we? Si Camilan Caggrando. Caggrando, mga lunsay ni mga miyembro sang Philippine Army? Gin-confirmar natin sang istorya ko bago lang kay May identification sila, Daction Noy? Dito sila naka-star sa ang ipamangkot ko bala direct amo ning gidestara nila nga balay direct ginadayunan. Ang balay nga ginadayunan nila? Oo, kay ari di sila sa Sipalay proper. Sa city proper di sila gistar. Ang nakakilala din sa ila ang tagiya sa balay nga ila ginestaran na istorya ko bago. Arada stupad mo? Ari siya, oh. Sige. Based sa report sang NOCPO, action onoy, Sitio Kambugiot, Barangay Kamindangan, Sipalay City, exact location. Ang mga biktima, Sergeant Reggie Glendro, kag Staff Sergeant Ken Camilan. Staff Sergeant Ken Camilan, lunsay mga miyembro sang 47th IB Intel Operatives based sa asyenda sa Barangay Haba, Banwa sang Canduni, Negros Occidental. Ang initial nga information nga ang mga grupo sa mga armed men action unoy mga armadong grupo ti amuning nag-operate sa ila kag ti nagasakay ning duwa sa motorsiklo kag ginpang lutang amo pa man lang ng report sang NOCPO nga nag-abot sining mga inoras action oy. Oo, kag correct na Action Rex, no, kaya mo man na din ginambal suno sa pagpamangkot sang kon uli lang ko gamay kay ang tropa ng taklad nito abi. Pero nakaupod ko, pero pwede may tiempo pa man, no? Lapit na dalaga. Amo na, kag badugay naman sila nga na burnout na sila, kilala na sila. Sa malawig mga pagtiner na posible kag may mga kuha man na Action Rex ang aton mga amigo to so may mga ari man na sila posible nga naga-monitor mo sila nakilala ni sila di mga pasado las 11 to sang pagtaklat nila dito nga nagamotor kag amo ning binaswasan sila wasak ni Action Rex ano isa wasak-wasak kid ang isaya sa ulo hindi na makilala ng itsura Okay. So para mo ning paglantaw dito damo-damo abasiyos ang bala. Sige noy, base kung may mga additional kada nga information, feel free to contact or paghaboy sang information karon sa action reports afternoon edition noy. Okay, sige Action Rex kung antad nga makakita makadugang ta sang informasyon nga tumatag sa pagdagdag palamati. Sige. Thank you gid Action Rex, mas tambay lang ko diya. Makuha lang ko to balita pagit. Sige. Thank you gid Nonoy de la Cruz, no? Kag Action Rex i-correct tagli ang lugar gid sang insidente, it's hindi gali nga Kambugiot kundi Kambugiot, no? Kambugiot, Barangay Kamindangan dira sa syudad sang Sipalay. We have General Leonardo Peña ang batalyon or Batcom sang 302nd Infantry Batalyon sang Philippine Army. Under ni sa action kay diri sa aton sa Negros Occidental under kay General Inocencio Pasaporte, while dito sa Oriental side naman ni General Leonardo Peña, no? Gina-kontakta siya ara na sa linya pero gina-check tanay, no? Parang sigurado gid nga ma-contact naton although nga napalayag ta na ang ngalan based sa spot report sang Negros Occidental Provincial Police Office. Duha ka mga miyembro gid sang Philippine Army action mga intel group sang 47th IB
We have General Leonardo Peña sang Trio 2nd Infantry Battalion Philippine Army. Sir, mayong hapon si Action Rex kag Action Wilma. Magandang hapon din. Yes. Sige po. Oo. Magandang hapon din po. Magandang hapon po, sir. Anong latest na information na natanggap ninyo about sa nitong ambush, sir? Ang report sa akin ng aking batalyon commander, yung CEO ng 47IB, tinas niya itong mga tao niya to conduct coordination for the local peace engagement in the area. Yes. And unfortunately, ay naisahan sila nung kabilang grupo. Yung complete details pa noon ay hindi ko pa nakukuha dahil ongoing pa yung pursuit na ginagawa noong 47IB. And inasikaso pa rin nila yung cadavers ng ating mga sundalo na patay ng CTG. May address ka ba nitong dalawang sundalo, sir? Sa ngayon na Action Rex ay hindi ko pwedeng i-reveal sa inyo muna Okay. dito. Kasi importante muna maunahan natin mapaalam doon sa pamilya. Pero initially, yan pala, yan Action Way ang na-receive na information ni General Peña regarding dito sa ambush na nangyari na dalawa yung namatay sa panig ng Philippine Army. At hindi pa nga sa ngayon ma-confirm kung anong grupo itong tumera sa dalawang mga miyembro ng intelligence operative ng 47th IB. Okay, go ahead, sir. Sir, siguro magko-contact kami for additional information regarding dito sa pang-ambush na nangyari ngayong umaga dyan sa Kamindangan sa lungsod ng Sipalay, sir? Oo, anytime Action Rex at yun nga lang, kinukuha ko pa lang yung complete details from the battalion commander para hindi naman natin mapangunahan kung ano yung mga nakalap nila ng mga impormasyon pa. Saan ba nakabase itong 47th IB, sir? Ang headquarters po na for the meantime ng 47IB ay itong sa may Tiling ng Kawayan. Sa Tiling, Barangay Tiling, Kawayan. Under kay? Under kay Lieutenant Colonel Alison De Paiso. Alison De Pailo. Sige, sir. Sir, maraming salamat and condolences sa mga tropa ng 47th IB at sa buong pwersa ng tropa ng militar natin dito sa Negros Island. Maraming salamat, sir. Maraming salamat din Action Rex at rest assured na talagang pinagbubuti namin ang aming trabaho at yun nga, kasama sa sinumpaan namin tungkulin ay yung kahit buhay namin ay bibigay namin para doon sa pagkaroon ng kapayapaan dito sa inyong probinsya. Sige, sir. Maraming salamat. Salamat po, sir. Thank you, sir. Thank you. Action Way, si General Leonardo Peña, ang Trio 2nd Batcom, no? Battalion Commander sang Trio 2nd Action Way na batian na naton. And siguro from time to time ma-update lang kita, bantayan lang sa Facebook kagkaroon sa Action Reports Afternoon Edition mabatian ni Action Way. Okay, pero para sa breaking news, Action Rex kantong una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay, mga ka-aksyon na batian nato upod man kay Action Rex kantong ang initial nga detalye angot sa nitabong nga pag-ambush sa duha ka miyembro ng Philippine Army sa bahin sang barangay dugay ni Tita Wilma? Yes, sa barangay Cambugiot dira sa may syudad sang Sipalay nga sa initial man nga interview sa kay General Leonardo Peña, no? Nga sa karon nagapadayon man ang puwersa sang 47th IB sa pagpatigayon sang koordinasyon, no? Nagapatigayon sila sang koordinasyon dito sa lugar sa di natabo man ang insidente. Kag so far
ginahimos ka ginahibaluman nila kung ano gid ang mga nagkalatabuangon sini. Pero sa iton sa inyo man mga ihibalo sa dugang nga informasyon kag sa bugos nga detalye sa sining hitabo dira sa bahin sa syudad sang Sipalay, bantayan lang from time to time tubtob karon sa programa ni Action John Diaz Section Reports Afternoon Edition. Okay, sa siniman nga bahin ako formal man nga magapaalam sa pagalagad sa This Is My Life. Pasensya na sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa wala na itong malabutan. Bawi lang si Tita Wilma. Pero ang akon sini Bible verse of the day nga ibilin sa inyo, akon gid ihatag. Halin sa Revelation chapter 5 verse 13, Then I heard every creature in heaven and on earth and under the earth and in the sea and all that is in them singing to the one seated on the throne and to the Lamb be blessing and honor and glory and might forever and ever. May damugin nga salamat. Standby na sa masunod nga programa. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.